106.9. In Sagay City, 89.1. Today's best music, 89.13 JFM. Magpamati na. Wala magsadya ka. Kuskus Balunggo sa radyo. Hello. Good morning. Mayong aga naman sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome na sa programa nga maghahatag sang kalingawan kid kasadya ang Kuskus Balungos. Ari na sila nga duwa, ang gwapuhon nga sila, Lolo Miloy kag Lolo Ilyong. Isa ka bes, nakita sila nga nagaway sa merkado. Hello. Para Miloy, good day. Oh, good Kamusta day. para Miloy? Okay lang man, Pre Ilyong. Manabi sa buong adlaw kay ti Sabado naman. Yes, kag nakabalik naman kita sa kahanginan subong. Now on air and 106.9 ASFM. Mas ginpabaskog. Mas ginpakusog para Miloy. Grabe para Miloy kay ginpakayo ni Kuya Hill ang aton nga studio para kung maglagaw ta kuno sa sagay para Miloy may kaduan kita to kag may tulugan. Aber, Oo. plywood man eh. Hindi man to plywood. Likod ko man to. Ay, ito ba to? Tigaba. Joke lang, no? Good morning sa tanan nga mga nguma. Good morning sa tanan nga mga mananagat. Good morning sa tanan-tanan nga mga ari sa aton nga syudad sang Sagay. Sa 25 ka barangay. Good morning dira sa may Barrio Poy, dira sa may Barangay Bato, sa may dira sa tanan-tanan aton yung matag palamati. Kay Nanay Muray Habilosa, kag Good kay Nanay morning. Tasing Pusadas Parimiloy. Anong imo nami nga mensahe sa subungaga? Magpagabuhi sa mataway sa bungaga, mag-inom sa inyo gainom, makape mo na, mag-atas mo na kung ano na siya sa ilim nun. Na. Enjoy the rest of the day. Yeah, subong adlaw Sabado ang ibanda mga gabarikutot pa kay siyempre kanami bla tulog Parimiloy nang medyo maulanon nga daan siya nagliligad nga mainadlaw nga aton nga tiyempo. Dito sa Kabankalan Parimiloy natapos ng charter anniversary sa Kabankalan. Damo ito tao ang ginkapoy. Ginbasa sa ulan. Nahagin basa pag isang ulan. Kag ginlukpan. Oo, nagkalaigo ko na siyang fireworks. Amo na maglantaw ka mo, hindi ka mo magpatama, gida palapit kay ang disgrasya Parimiloy, hindi ta naman likawan mo. Badamo ka dahil sa nagalulupok kaya sagwa. Oo, di dapat ko no magpalupok ka sa gwa gimang kay kabudlay kung sa sulod kag palupok. Ano ang imo nga manami nga mensahe Parimiloy? Be faithful. Si Lolo. Bisan kay sinula nga, sa amor nyo, sa asawa nyo, sa nobya nyo, be faithful. Yes. Kadamo abi sa mga tao Parimiloy nga ti do kabudlay bala mangin faithful Parimiloy. Labi na gid ko may dalaga nga nagalabay nga do nablang do may ara ka naman partner, pero mambal ka bala sa pinsar mo. Do mas mayo to sa yahaw. Unfair dan ka buhay sa buong. Oh, Kaya kung faithful ka, ang nobya mo hindi. na Kung ang nobya mo faithful, ikaw naman hindi. talagsa lang kuya kabati Parimiloy nga ang asawa faithful, ang bana faithful, o kung lubyo faithful, ang lubya faithful. Timsong la faithful eh. Ikaw Parimiloy faithful ka man? Ako, dugay na kuya faithful. Oo. Dugay na. Ako lang nga gina-bypass sa iba ng ka-faithful ko. Oh, wow, puwerte. Pensyon sa niya asawa. Oo, no? Kaya nga, kabudlay mangin faithful sa aton nga pagpangabuhi. Oo, Kung kabudlay. isa agani Parimiloy, may hara gina nga kon kwarta na ganing gapatunga. Nagakadula ang aton pagka-faithful. Utod mo, dayaan mo, tungkol sa kwarta. Na, ang negosyo nyo, idiyahan mo. Kaya nga, kung kisa may bisyo ka, ginaidiyahan mo kung paano ka da makaganit. Diba, ang negosyo tungod wala ka nangin faithful sa inyo nga business. Balan nyo ang partner nyo. Muna sa inyo ginasaligan sa tanan. Yes. Kung pigado ka mo, ang inyong partner, ang inyong ginakuot-kuot. Na,
Oo, sakto na Premiloy. Amo na ganing hambal sa ako ni Kuya Hil. Hambalon ko kuno si Papa Mel. Kay ti 40 na siya siyang nagligad tublang nga Augustre. Oh. Hambal ni Kuya Hil dapat Papa Mel makapangasawa ka na kay nga bisan ano kuno kapigado may kuot-kuoton ka. Oh, ang bulsa. Ha? Oh, ang bulsa. Siyempre nga asawa nga budget Labi man ako, lapit-lapit lang edad ni Prilyo kag ni Toto. ni Papa Mel. Papa Mel, no? Si Lolo mo ya Ilyong ti mas may edad kay Papa Mel siyempre. Basta mo na. Kasi magtanong ko bla karon na Matukan ka pa. magkabukingan pa. Basta edad na gani paghambalan Premiloy ang mga tao kisa galikaw. Kung sa totoo hindi nyo na paglikawan. Pasalamat kamo nga hambalon kamo sing tao nga tigulang na. Kay hindi tanan nga tao gintagaan siyang oportunidad nga makalabot sa edad nga muna. Gamag Ang iban tigulang. uben pa, why na? Why na? Oo. Ikaw yan nakalabot ka pa sa edad nga muna. Ang balon ka tigulang, ay hindi may edad lang totoo sina. Gintawag ka gani tigulang kay may edad ka na. May edad Nga ka. may bata blang nga natawag nga may edad, kundi tigulang lang. May edad ka na, muna gitawag ka nga tigulang. Oo. Tigulang ka na, muna gitawag ka nga may edad. Na senior citizen na ta. Oo. Di ang iban sina baton naman na nila Premiloy. Bisan ako baton ko naman ang ati senior citizen naman kita. Siyempre ano pa abi. Amo na nga permi ko yung nagapalapit sa mga bata Premiloy. Kay para nga bisan tigulang pa ko, daw bata lang ko gyapon. Oo. Gamay yun. Oo. Galing ikaw Premiloy, permi ko yung makita nagapalapit sa mga pamatanon. Ay, kay para daw hubin ko Gabla? Oo no? Para ako daw bata, ikaw daw huben. Oo. Ikaw mga dapat 10 years old, bro. Diba? Di sige no? Toto Raymond Dalunes, gayom-yohom ged. Anong ma-message mo kay Parimundeng? Kayo walang da. Sige, padayon lang kamo sa pagpamati sa aton programa ang Kuskus Balugos. Ang kalip Hambal sang kalabanan, kada mo na sang aton problema. Pagsugod sang gera, nagmahal ang gasolina. Nagsunod ang bugas, sudan pati na ang gatas. Nagsaka ang plete, paano na ang aton mga estudyante. Pisa ng mga nagaobra, ang sweldo ginakulang pa. Bisan may problema, dapat maging masadya ka. Sunda kami nga mga negros kanon. Bisan ano matabo sadya lang gihapon. Wala na tabugas sa jagid ni karon. Wala na ta kwarta sa jagid ni karon. May nagailinaway sa jagid ni karon. Damo ko utang sa jagid ni karon. Ginbayaan na sang lubya sa jagid ni karon. Wala na gauntat ang problema ta sa jagid ni karon. Importante na kapadayon kag sa diya lang gihapon. Pagkabakod lang git kita, importante sa diya ta. Sa diya, sa diya, sa diya. Kidney karon. Kuskus Balungos sa radyo. sa barangay namong may duha ka tigulang. Si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Okay, Premiloy, antes ang tanan. Ginapahibalo nato ng aton mga pinalangga nga mga kanay siyaga kag mga ka-IS. Kung nagapalanakit ang lawas, anong dapat nga himuon, Premiloy? Ipamasahe. Kung nagapalanakit ang ulo, Ipamasahe. kung nagasakit ang likod, Ipamasahe. nagaalay ang balikawang, Ipamasahe. nagapalamanol ang tiil kag kamot, Ipamasahe. Oh. Kung kulang ka sa tinulugan. ipamasahe. Amo nang pinakanami da.
Siyempre, Premiloy, diin kita dapat magpamasahe. Sa pinakamalapit ka masahihan sa inyong mga lugar. Abaw. Siyempre, kung diri ka sa Kabankalan, pwede ka diri makakadto sa... Lower ground floor, Gaisano Mall, Kabankalan City. Wow! Kag siyempre, anong dapat pangitaon nga masahian? Ang Syra Blind Massage. Abaw, korte. Sakit ang likod, ulo kakamot pati ang tiil. Nagapalaman ul magpamasahe na. Diri sa Syra Blind Massage, open alas 8 sang aga hasta alas 8 sang gabi. Syra Blind Massage, ari kami sa lower ground floor, Gaisano Grand Mall, Kabankalan City, Syra Blind Massage. Ari kami sa lower ground floor, Gaisano Grand Mall, Kabankalan City, Syra Blind Massage. Kapoy sa trabaho, nag-aalay ang balikawang. Wala sang tinulugan, magpamasahe na. Diri sa Syra Blind Massage, open alas 8 sang aga hasta alas 8 sang gabi. Syra Blind Massage, ari kami sa lower ground floor, Gaisano Grand Mall, Kabankalan City, Syra Blind Massage. Ari kami sa lower ground floor, Gaisano Grand Mall, Kabankalan City, Syra Blind Massage. Ari kami sa lower ground floor, Gaisano Grand Mall, Kabankalan City, Syra Blind Massage. Ari kami sa lower ground floor, Gaisano Grand Mall, Kabankalan City, Syra Blind Massage. Kabankalan City, Syra Blind Massage. Kalipa Siyempre, ari man diri ang unique massage. Purok Paglaom, Barangay Bato. Ara dira si Kuya Hil Andan sa unique massage, Premiloy. Kadto inyo lang. Kag magpamasahe. Siyempre, pwede man kamo diri makatawag sa ASFM. O kon makatext kay Kuya Hilandan o kon mag-message kay DJ White Rose. Pwede gid ka mo maka-inquire sa aton sa 0951-6069-696, 0951-6069-696 para sa dugang nga impormasyon mga ka-IS. Unique massage sa Sagay kag Syra Blind Massage sa Kabankalan. Nagasakit bala ang inyo kalawasan, nagalingin ng ulo ay tinulugan, panuhot kagkakapoy ang nabatsagan, magpamasahi ang sabat sinitanan, sa kabudlay sang aton nga mga trabaho, hindi malikawan magsakit ang ulo, gani dali magpamasahi na kamo, mabasyagan mo gidang kay epektibo, magpamasahi na, mangin makaway ang pamatsyagan, magpamasahi na, sa panuhot ikaw mabuligan, sa kakapoy ikaw mabuligan, gani dali magpamasahi na. Ano man ang panahon, hindi gid magkalipat nga magyuhom-yuhom. Kay ang pagyuhom among magapabakod sa aton tagipuson. Why nagid kita sang panahon, Parmiloy? Aha. Diri na lang gid kutob ang aton nga pagpangalaga diri sa inyo paborito nga programa ang Kuskus Balungos. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama nga ginapangunahan ni Emilio D. Magbanwa, Audio-Vision Editor Mr. Romel T. Pineda, ariman si Toto Rejan Domingo kag Peter Gabrina, kag upo diri ang aton bugos man nga puwersa sang
106.9 ASFM. Nga ginapangunahan siyang aton gwapuhon nga station manager, Kuya Hil Andan. Kag siyang aton program director, DJ White Rose. Kagang aton nga, kaupo diri sa technical side si paring Noel Bugna. Sabay-sabay. Kag siyempre, dason si Mana, kit anay naman kita diri sa inyo ginasaligan, ginapamatian nga programa, ang Kuskus Balungos. Ako gali, si Lolo nyo Miloy. Kag ako naman, si Lolo ninyo Ilyong, kaupod kay Miss Catherine, kag Papa Mel. Madamo gid nga salamat. Bye-bye! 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 AS7, the heartbeat of Saga City. News and drama, music we offer so beautifully. And it goes Occidental, our voice is clear. ASFM, your friend always with you.